gikan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga headlines, Basiwa Office temporaryo nga siradaan matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duwa ka mga empleyado. Mga persona nga nakigbahin sa mass testing kag naghatag sang sala nga impormasyon mahimo mga tubang sang duha ka kaso. Sa balita nasyonal, 4 patay matapos naghugpaas ang military helicopter sa Basilan. Kaso sang COVID-19 nagsaka sa kapin 53 ka mga lugar sa Pilipinas. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Maayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga Webes, September 17, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Just na lang Alright, good morning Aksyon Eden, good morning sa tatanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga. Yes, good morning. Happy Thursday sa aton tanan. No? Good Yes. morning, Danay, kay Heaven, and of course, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Hello, ma'am. Good morning. And halong-halong sa pagkadto sa trabaho. Abia Jonathan, good morning, man. Good morning, man. Dennis Richard Tibor Romag. Anong good morning, mother mo? Alala naman Good morning, siya. mother. El Salatido, good morning, man. And of course, aton Suki, Cory Vidaha dira sa Kuwait. Good morning. Michael Joseph Hilado, good morning mga kaaksyon. Sa inyo da na duha, Papang John, kag beautiful Eden. Pangara na naman sa Less papang. than 100 days na lang, no? Pasko na. Maghalang Yes. kita na. Yes, 99 days to go before Christmas. Oo. Kag kay Marilu Trevilla Catinoy, good morning, man. Good morning man. Ara naman si Dennis Richard Tiboruma. Good morning pa pang John kag super pretty Mommy Ay, Eden. bongga. May super pretty na, may May mommy mommy pa. pa. Tapos Sana may all. papang pa. No, sige hagida, no? Sapla ko di kasi mana gibutangan mo na ko papang. Have a nice day. God bless. Stay safe. Good morning man sa mga ka-energy taas, sa Energy Fans Club. Salamat. Mark Anthony M. Cuenco, good morning, Cuenco family of La Carlota, no? Good morning man sa Dras area sa station number 9 kag sa area, sa area sa station number 10 nga nagapamati dira sa may border checkpoint karon nga aga. Good morning sa inyo. Kamusta? Yes. Good morning, man. Action dyan kay Police Captain Junji Liba. Kag sa tanan nga mga taga-Kandoni Kandoni. Police Station. Kaya lalayo. Sige lang Lalayo. mo, sir, no? Sige lang, sir. Amo ginaya, sir, ya. Sige sir, kamusta ng amon nga nga dutang na tawhan sa Candoni? Abo, grabe. Duta na tauhan. Gidya mo. Good morning kay Ma'am Vanessa Mayo, number 1 Action Radio around the globe or around the world. Good evening Action dyan. Naka-evening to sa Ilag sa Minnesota. Sa Minnesota. Sa ulo Yes. na pala ang Minnesota. And Miss Gorgeous Eden. Wow. How everyone's doing out there in Bacolod? Okay lang, medyo maulano na panahon. We just got done with my kickboxing. Wow! Oh, sana all may time mag-kickboxing, ma'am. Ma'am, super kickboxing. Kamando ka delikado. Doon ka kululbaan kay ma'am, ha? Pero okay lang pala, ma'am, sa December lang. Yes, ma'am. Okay lang kami sa December. Magulat lang kami, ma'am. Sige, Ma'am, bala mo na ka rin si ma'am nga, I've heard you. Oh, I've heard you. Siyempre, nagpapamati ka na watch. Sir Alec Fuentes, good morning sa inyo ni Action Sir John. Kag Action is Eden. Happy Thursday sa inyo. Be safe. And Lani Metokwa. Good morning, Action John kag Eden. Basko gid ang station diri sa Makilidnet. Taga Isabela. Oo. Okay, monitor lang kami diri gid permit. Thank you. Yes, ako na. Kita na to da.
Ang kay Ernesto Regacho, good morning man. Kay Aksyon John, kay Aksyon Eden, kag sa Regacho family. Dira sa Barangay Hagimit, La Carlota City, good morning man. Yes. Te, ambal ni Sir Junji Liba, kung no ginabantayan niya ginkola, kululbaan. Sa ginabantayan, sir, ha? Ano na nga pagbantay, sir? Bantayan, ay nasubong ba? Sige, dugay bala, ha? Pate, sir, May mayo, dati ano daw mayo sa kanduni nga mga produkto, man. Ano man? Ano man? Dugay-dugay na ko tuloy May ka biyahe balik bala series, bala, sir, no? Oo, may biyaheng series. Oo. Di pwede mo lang kapadala. Oo, medyo layo lang to sa. Ano namin to man? Ano namin? Sir, ano namin? Daman? Ano man? Yabi, sir, ha? Kabisada later. Itimbrihan mo kami kuno. Timbrahan mo Kaya na kami, kami sir. tumulay. Okay lang man, sir, Damo mga prutas, sir, sa kaningay. Amo na. Oo. Pero do basi miyara instead of something hulto si Sir Junji Oo. ano. Sige lang taon tabi kung ano gid di amadulong yabi. Ala mo gid sir, ala mo gid. Pero di syempre pwede man lang basi mapanopo. Syempre Yes, naman pwede gid. Mag-report Makalabay sa, lang man sa Aksyon Radio. No? Perfect. Lapit lang isa lang ka road bulldog Oo, lang perfect man. ina sir nan. Ani Bonnie Verde, good morning. Klein Cabaron, good morning sa tanan ng mga ka-aksyon. Always watching from Hong Kong. Jen Kahilig Esteban, good morning Aksyon Radio kay Negrit, kay Papang Nyong, kag Mamang Moret, aga pa nagapamati from La Carlota City. Hambal Aksyon dyan ni Sir Junji Liba. Hambal ya uga ko no ba sampat gina sa chimpo. Sige. Sir Junji, dugay-dugay ka naman. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod sa luto Show Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:09 kag karon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Inkumpirmado ni Bacolod City Water District kon Basiwa Assistant General Manager for Operations Engineer Jeneline Himora na temporaryo nga sirado ang tanan nila nga opisina until further notice para sa contact tracing nga ginapatigayon matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duha nila ka mga empleyado. Sa interview sa Aksyon Firing Line kaupod kay Aksyon Art Tahupon, ginpahayag ni Himora nga isa sa duha ka nagpositibo ang close contact sa ila bata ang una nga nagpositibo sa virus sang makigbahin sa mass testing sa Bacolod. Sunod pa kay Himora, ang isa pa ka nagpositibo ang naka-close contact man sa isa ka miyembro sang iya pamilya nga nagpositibo man sa virus. Dugang pagid ni Himora, naka-work from home na sa karon ng mga empleyado, apang ang mga field personnel nagapabilin nga on-call luwas sa nalakip lamang sa contact tracing. Ginpanugyan naman ni Himora sa mga nagabayad nga ipaagi na lamang ini sa online kag bayad center. Samtang ginkoperman man ni Himora nga nagpatigayon sa examination ng brine water sa siyam ka gusto nga magpa-absorbs nga empleyado sa diin gintunga ini sa aga kag hapon. Ginpasiguro man ni Himora nga ang nasambit nga empleyado wala naka-close contact sa duha ka nagpositibo kag ginsunod man ang physical o kon social distancing. Duha naman ka kaso ang mahimo atubangon sa mga persona nga naghatag sang sala nga impormasyon kaangay sa ngalan kag address sa ila pagpakigbahin sa mass testing sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahay ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga falsification of public documents kag RA 1133-2 o kon Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act ang atubangon sang 5 ka mga persona kon magpabilin nga magpakatig-a sa ginahingyo nga kooperasyon sang otoridad. Dugang panibayatan nga sa karon gina-verify pa sang contact tracing team ang ilatanan kag liwat man sini ginhingyo sa 5 ka
lima ka mga persona nga magboluntaryo nga makigangot sa ila. Ang lima among nabilin sa 33 kauna nga ginreport nga hindi mag-contact matapos naghatag sang sala nga ngalan kag address. Samtang nadugangan ang 265 kakompirmado o kung sang 265 kakompirmado nga kaso sa COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 8,220. Ang bago nga kaso ginalikipan sa 252 ka mga local cases, 7 ka returning overseas Filipinos kag 6 ka locally stranded individual. Sa ginpagwa nga datos sa Department of Health Region 6, ang 265 na record sa sulad sang Iloilo nga may 115, Negros Occidental nga mayara sang 64, ang Bacolod nga may nakarecord sang 50, Iloilo Province nga may 24, Capiz nga may 9, kag 3 naman sa Guimaras. Ginanunsyo man sa Department of Health 6 ang dugang nga 121 ka bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 4,528. Ang Iloilo City kag Negros Occidental nakarecord sang tig-isa ka kaso sang napatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 126. Ang Western Visayas nakapagwa sang 2,264 ka laboratory results nga may 265 ka bag-o, 16 ka repeat test, 1,983 ka negatibo, kag wala naman sang repeat test. Epektibo subong nga adlaw kon kahapon nga adlaw nag-augment ang 19 tanan ka mga kapulisan gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Lieutenant Wilma Silva, Deputy Spokesperson sang NOCPO, ang 19 ka mga personnel ang gikan sa nagkalain-lain nga police stations diri sa probinsya kag mayara man gikan sa headquarters. Dugang pa ni Silva ining base man sa mando ni PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga tipunon kag i-augment sa BCPO mga kapulisan sa idalom sang NOCPO nga mayara sang medical backgrounds. Sila ang temporaryo nga may paidalom sa supervision sang BCPO kag destino sa contact tracing team. Sa dugang pangabarita, ginpaidalom sa lockdown umpisa pasadtong Lunes, Setyembre 14, tuig 2020, ang barangay Balikotok sa Banwa sang Ilog, Negros Occidental, matapos makarecord sang ika-14 nga positibo sa COVID-19. Ang bugos nga barangay ang ipaidalom sa lockdown samtang padayon pa ang contact tracing. Sa Facebook post ng Ilog Municipal Health Office, nag-umpisa na sila sa pagpang-swab sa mga primary kag secondary contacts. Sa karon wala pa na palayag kung tubtubsan o magalawig ang lockdown sa amuan mismo nga barangay. Nangin palalig ba naman para kay punong barangay Mark Joseph Valenciano sang Balikotok Ilog ang negatibo kag positibo nga resulta sang COVID-19 test sang patient number 14 sang Banwa. Sunod kay Valenciano una nagnegatibo sa COVID-19 ang pasyente sang ila ang ini ang gin-admit sa Corozoloxin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod. Bangod sini gintugutan ang pasyente nga makapauli sa ilog kag nagpaidalom sa 14 ka adlaw nga quarantine sa Main Health Center sang Banwa. Makaligad ang pila ka adlaw nagwa naman ang positibo nga resulta sa swab test nga una ginkuha sa pasyente sang ini ang naka-admit sa Cabancalan District Hospital. Ang pasyente una gin-admit sa Cabancalan kag gin-swab test, antes gin-silo naman sa syudad sa Bacolod. Bangod sa positibo nga resulta, ginpaidalom sa lockdown ang bilog nga Balikotok umpisa Setyembre 14 agod mapatigan ang madasing nga contact tracing. Ang pasyente nga nag-edad 24 anyos na isa ka call center agent sa Bacolod kag nagpauli lamang sa iya lugar sa Balikotok matapos magbatsyag sang hapo sa iya lawas. Sa karon ang pasyente ay naka-strict home quarantine sa ila sining nga puloy-an. Samtang preparado na ang talatapan sa Land Transportation Office kung LTO Bacolod District Office angot sa natala nga pagbalik sang ila operasyon karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 17. Sunod kay LTO District Office Head Rioben Tampos, bukas na ang tanan nga mga departamento sang ila talatapan para sa pag-akomodar sa mga kliyente nga luyag mag-follow up sang ila mga transaksyon. Dugang pa ni Tampos bangod sa mga padayon nga pagpatuman sang istriktong health protocol, mas labing maayo kung mayara sang online appointment ang mga magapadulong nga mga kliyente. Ginklaro man sini nga ang mga plaka nga nagatapos sa numero 6, 7 kag 8 ang ilatagan prioridad sa bahin sang registration department nga magaproseso. Sunod pa kay Tampos, epektibo man sa gihapon tubtob sa Setyembre 30 ang extension nga ila ginhatag para sa mga car owners nga naga-follow up sa renewal sang ilang registration sa salakyan nga wala sang atubangon nga penalidad.
Sa katapusan nga balita lokal, nagapangabay naman si Bacolod City Fire Marshal Publio Plutenia sa Market Supervisor sa Libertad Public Market nga usisaon kag ipaydalom sa preventive electrical maintenance ng pila ka mga electric wires sang merkado agud malikaw sa sunog. Sunog kay Plutenia kinahanglanan sang preventive electrical maintenance sa pila ka mga pwesto kun balaligyan sa sulod sa merkado kasunod sang duha kasunod-sunod nga sunog nga nagluntad. Dugang pa ni Plutenia lunsay daan na kag may kinadtan sa mga ilaga ang pila ka mga electrical wires kag nabasa pa sang ulan rason nga nasunog sa isa ka baliligyan sang karne kapag kasunog man sa portion sang tindahan ni Nympha Hubayan. Ginabuluban ta 10,000 pesos ang balor sang pagkabutangan natupok sang kalayo sa duha ka separado nga sunog nga nagluntad sa merkado. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kag sa aton paglikaw sa mga respiratory disease. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Alright, good morning sa Liwat Aksyon Eden. Good morning sa aton nga mga ka-aksyon. Di na kita. Klein Cabaron. Dito si Clyde to na dula. Go ahead, Aksyon Eden. Si Klein Cabaron, good morning sa tanan ng mga ka-aksyon, always watching from Hong Kong. Jen Kahilig Esteban, good morning. Kindly greet ko no kay Papang kag kay Mamang Morit. Aga pa nagapamati from La Carlota City. Salamat. DC Cuevas, good morning man from Quezon City. Rose White, good morning. Mag-greet lang siya sa kapihan sa nato. Adlaw-adlaw yun sila nagapamati sa mga chismosa da nga gahada Dalasa. kada aga. Bayad ba? Ay, ano naman. Ay, ito hindi amo. Great ko man akong tupadi my loved one, si Pacheco. Wow. Bret Hart Tonato, good morning po. Watching from Antipolo with my wife, Jasmine Tonato. Wow, may lang kami upod nga wife. Liza Joy Elon Amoroso, have a blessed morning. Action John and Miss Eden Aboso. And of course, to President Dennis Richard Tiboro. Malain magin basta Grabe. President. Lain basta President. Fans special club. mention. Ka-fans club daw. So, blaka mo kay Donald Trump. Tata Ripolo Kahilo, good morning Aksyon Radio, git ko akong family, Kahilo family sa Biarin, Linaw, Kabangkalan, God bless. Philip Isulat, good day Aksyon John, Aksyon Hi John.
Perfect. Eden, Perfect. stay Hi, safe. Good morning, Verdict Aksyon. Sir John, good morning. Good morning. Chris John Torifangka, Tay Falgar. Good morning, Bacolod from Dubai. Gusto ko lang malanto, balito subong kayo. Damo na gid mga batian di about Bacolod. Regards to my relatives, Tay Falgar family sa airport subdivision. Yes, Zenaida Tumayan, good morning. Aksyon, tamyaw ko pamilya niya sa South Korea. Pamilya Kim Rachel, kag Ivy Tumayan, Jo, kag mga Honota family. Dionesara Lirio, kag Octosa family. Tumayan, Presidente, Bacoda Association. Presidente, guro ni. Kag mga miyembro Drivers. sang Bacoda okay. as kag myself Zenaida. Tumayan, more powers, and God bless all. Do nagalilibat ko kay kagamay abi sa ako niya. Ano mo ka font? Naman. Ano naman? Sally Condes, good morning! Also, family ka mga bata ni Sally Condes, family sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Sir Philip Alonsagay, good morning. Sino na siya? Sige, greet mo ya, Richard Tiburo. Mamang, good morning, Mami Nag-greet Liz. siya, President. President naman siya na. Amo na gali, dapat gali mag-greet ka in Sure, of response, course. no? Di ba, hambal siya karon nga do ka suplado sa President, how? Hindi na siya pwede kay President. Very good na siya, Dennis. Very good, no? Sir Alex Fuentes, thank you as well. Si Naida Tumayan, Tamyaw ko si J. Junez, Zone 9, Barangay Handumanan, Bacolod City, Negros Occidental. Rodney Toche, hello, Aksyon John. Good morning. Good morning, Sir Rodney. Andy Boni Verde. Good morning, Ma'am Eden, kag Sir John from Pulupandan. Hello, Sarah, into Endless and keep safe. Anong Sarah into Endless? Yan, ako magkari. Ano din Sarah into Endless, sir, ma? Sarah into Endless. Song ni siya? Kanta ni siya? Tao ba to? Ano Bagay? man? Hayop? Basta na-typo lang. Agoro. Oo. Marilyn Abarte, Morning Action Eden and John. Bagay ka muna maging tandem sa news. Wow! Perfect. Very good, very good, Malo very si good. Anton Action Boy. Gani, kamalo ka nag-visit lang siya muna sa US. Oo, true. Ara naman. Ano tanong mo. Abot mo get. I've heard, I'm just trying to stay strong and healthy. Yes, ma'am, stay strong and Sakto, healthy. ginaya mamya kay parati, syempre, ang bugat bala para sa Yan eh. December, madala mo. Para magdiwang, di ba, Action Action Fred? no? Perfect. Ang bal ni Action Fred, Ma'am Vanessa Mayo, stay safe ko, no? Oo. Can keep up the good work. Wala ang bal ni Action Fred. Ate, wala pa nato na balaan? Oo. Ha? Perfect! Sige lang, wala mo gina iya. Amo gina basta live. Mo gina sa basta live. In action. And action, no? Good morning, Joe Great. Big J Store, sa ino ba? Anta Bukso ba? Sir, Sir Lee ba? May sila kan donate no? Nagapamati sila samtang nagapangapi ang mga Colocoy Boys from Joe Art Halandone. Yes, good morning man kay Mike Javier. Sa inyo, Direction John, from Barangay Sumag. Jocelyn Kalamaan, good morning. Ivy Lucasan, good morning from Handumanan. Hambal ni Butch Choi, okay. Okay lang. Okay lang, gid Okay lang, walang hindi problema. Okay, hindi problema. Namo lang gid saya. True. Sir Edwin Pineda is watching. Good morning, Sir Hi, Edwin. sir. Good morning. Our avid listener and supporter. Perfect. Perfect, sir. Good morning kay Father Dodoy Celis. Kilala mo pa ni siya? Yes. Good morning, Father. Former Father President ng UNOR. Good morning, Yes. Father. Good morning, ka-aksyon. Pa-shoutout lang ko da kay Paul John Ermac, monitor sa Shell Tangob. Ay, perfect. Halong lang sa pagtughong. Oo, basi bala mo sobra ka mamalayran ka, wrong. Tugungin mayo. Tugtog ka matugungan. Sige, stand by. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, kagkaron sa ritali sa nagapanguna nga mga balita nasyonal.
Apat patay matapos magugpaas ang military helicopter sa probinsya sang Basilan bangod sa malain nga tiyempo. Sa inisyal nga report, ang aircraft sang Philippine Air Force 505th Search and Rescue Group ang may tail number 202 ang nagugpaas sa barangay Upper Mangas sa Banwa sang Lantawan mga alas 2:30 sang hapon. Suno kay Lantawan Municipal Administrator Tahira Ismael, antes ang insidente naglaslas ang mabaskog nga hangin nga ginasundan pa sa madamong nga pagtupa sang ulan. Isa sa apat nga napatay ang babahi. Ang aircraft padulong kuntani sa hulo para mag-evacuate sang civilian personnel. Nakitaan man sang DOH nga may pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa kapin 53 ka mga lugar sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kung ikumparar ang datos sa Agosto 31 tubtob Setyembre 13, sa August 17 tubtob 30, may 53 ka mga probinsya, highly urbanized cities, independent component cities nga may percentage increase sa COVID-19 cases. Dugang pa ni Vergere, ilang ginatutukan ang ining mga lugar kag nagapakig-angot na sa mga lokal nga panguluhan. Sunod pa sa DOH, na record ang clusterings ang COVID-19 cases sa Calabarzon kag probinsya sang Bulacan. Sunod kay Vergere, hindi pa mahambal nga nagnubo na ang trend pero nagklaro nga nagamayo na ang COVID-19 response sang gobyerno. May angot sina naglabot na sa 272,934 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas matapos na dugangan sa 3,550 kabago nga kaso. Ginanunsyo sa Department of Health ang 524 kadugang nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 207,858. Samtang nagsaka na sa 4,732 ang napatay sa COVID-19 sa Pilipinas matapos sa dugangan sang 69. Ang mga probinsya nga nanguna sa may pinakadamo nga kaso ng COVID-19 among National Capital Region nga may 1,459, Rizal nga may 271, Cavite nga may 196, Bulacan kag Laguna nga may tig 172 ka kaso. Ang Pilipinas may 60,344 ka-aktibo nga kaso kung sa riin 87.7% ang mild cases, 8.4 ang asymptomatic kag 1.2 ang severe kag kung sa riin yara naman sa 2.7% ang yara sa critical stage. Ginpasiguro naman sa DOH nga wala sang pressure sa vaccine experts panel sang Pilipinas sa paghatag sang preference sa COVID-19 vaccines nga himo sang Russia kag China nga among mas gusto ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang tanan nga vaccines nga magsulod sa Pilipinas ang mag-aagi sa regulatory process ang pungsod. Una diri sa tung Lunes, ginpahayag ni Presidente Duterte nga ila iprioridad ang vaccines nga gindevelop sang Russia kag China kung mapatuod nga safe kag epektibo para sa COVID-19. Kumpiyansa naman si Health Secretary Francisco Duque III nga iya matinduan ang iya ngalan kasunod sa nagkapadayong investigasyon sa Office of the Ombudsman sa iya kag ang Department of Health may angot sa ginaligar kapaslawan sa pagresponde sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Duque ang komento malapit isa ka semana matapos ginpahayag ni Ombudsman Samuel Martires nga ang investigador sa iya opisina ginapaabot nga makatapos ang investigasyon sa masunod nga bulan. Suno pa kay Duque, kumpiyansa ini nga patas ang ombudsman bilang disciplining body sa paghatag sang konsiderasyon sa mga ebidensya nga magasuporta kung hindi sa anuman nga aligasyon batok sa iya. Nagpasalamat man ang DOH Task Force sa PhilHealth matapos wala ginlakip si Health Secretary Francisco Duque III sa listahan sa mga opisyal nga ginrekomendar nga pasakaan sang kaso may kangtanan sa anomalya sa ahensya. Sa virtual press briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang ahensya nagapasalamat man kay Presidente Rodrigo Duterte sa padayon nga pagsalig kay Duque nga nagapungko bilang ex-officio chairman sa PhilHealth Board sa pihak sang kontrobersiya. Duga pa ni Vergere, mas matawhay na ang trabaho sa ahensya bungod sa nasambit nga development. Una, ginpahayag ni Justice Undersecretary Mark Peretes and Task Force PhilHealth nga kinahanglan sang duga nga ebidensya para malakip si Duque kasunod nga ang PhilHealth ang mahimo makapatuman sang pulisa nga wala nagakuha pa sa approval ni Duque. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:30. Kag inyo na batyan na nagapanguna nga mga balita lokal kag nasyonal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw, Huwebes, Setyembre 17, 2020. Mga ka-aksyon, it's 99 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 106 dias na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion na podcast Fred Salanga. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!